Bacolod Film Festival ginakabig nga panugod para sa film industry sa Bacolod City kag Negros Occidental. Red Carpet Awards Night ginpatigayon sang kahapon nga adlaw. May reports ni Nico Delfin. Nagdagsang mga tumalanaw, ilabi na mga local artists sa Red Carpet Awards Night sa Bacolod Film Festival sa SM City, Bacolod sang Domingo sang gabi. Kabahin sa mga kilala nga personalidad nga nagtambong sa okasyon, Sunday Direct Lori Reyes, kag MTRCB Head Jorela Lala Soto Antonio, upod Sunday Mayor Albi Benitez, mga city officials, pamunuan sa Department of Trade and Industry kag NCCA. I'm surprised and happy to know that it is a full pack cinemas or people watching this short film, and I was told all the tickets were sold out. Tama ba? So that is really a good sign, and I hope that this will usher in a new era in the film industry in the City of Smiles, and this will bring about better film industry, film festivals in the years to come. Sa awarding ceremony, ginpasidunggan ang veterano nga aktor nga si Dante Macam, kag Best Supporting Actor naman ang college professor kag performer nga si Rene Enuales. Sa napulo ka mga short films nangin Best in Special Effects, Production Design kag Best Sound ang Chicken na Nasal. Best Cinematography naman ang aninaw kag Best Editing kag Audience Choice ang laragway sa karon. To all our talented filmmakers, you are the heart and soul of this festival. The 10 grants awarded are just the beginning of what will undoubtedly be a bright future for Bacolodnon cinema. Thank you all for your contributions to the festival. Together, let us shape the future of Philippine cinema and television, one that honors the Lord and the Filipino family values and responsible filmmaking. Ang pwesto ni Pistong among napili nga Best Picture kag Best Screenplay. Ang direktor nga si Venjo Intuna amo man ang napili Best Director sa nahauna nga film festival. Nagbaton sang Jury's Prize winner for Ensemble Acting Sunday Milton Johnson, Reynaldo Amagin kag Louis Dormido. Best Makeup naman ang pelikula na Glove kag Best Musical Score ang A Flower a Day. Magluwas sa pagkilala sa mga local talents. May paraffol sang 5 ka mga iPhone 15s kag 3 ka napili nga winner sang tig 100,000 pesos sa mga movie goers. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.